Mare! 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 Dulai na ginangin mo pa matsagaw? Ay, naku. Mare, pila na ini ka adlaw. Mare, pasi COVID-19 na ina. Balaan mo na bala kung anong mga sintomas? COVID-19 nga. Oh, Robert. Go downstairs na. We're talking about COVID, ha? Stay there only, okay? Ha? Okay, sige. Simptomas! Ano nga mga simptomas, ina? Ang tao nga may posibilidad nga may COVID-19 nagabatsyag sa mga masunod nga sintomas. Nagabatsyag ikaw sang hilanat kag pagpalanugnaw. Sige-sige nga pag-ubo. Kabudlayan sa paginhawa kag pagpalanakit sang dughan. Pagpalanakit sang kalawasan kag sang ulo. Pagdula sang panabor kag pansimhot. Pagpalanakit sang tutunlan. Paglingin sang ulo kag pagsuka-suka. Pagpalanakit sang tiyan. Kabudlayan sa pagbugtaw. Naga-color blue ang bibig o kunguya. Ay, ang mugalit, Mare. Di, Mare, kinaupo lang man ako ya, kag nagalingin lang kamay ang akon nga ulo. Wala man ko yung ginabatsyag sa mga iban ng mga simptoma, no? Kag basi gani. Sa aircon lang ni namon. Yes ko. Wala ka mo bala aircon, Mare. Yes ko, bastos. Para makasigurado ka. Magpa-swab test ka na lang. Swab test, Diyos ko. Magpa-swab test. Di, kung magpa-swab test, Mari, ano akong ubrahon? Una gid nga ubrahon amo ang magpa-check up sa doktor agud mas matagaan ikaw sang insakto nga advice. Kag ang imo doktor magahatag na sang rekomendasyon para sa imo nga swab testing. Pagkatapos kuha sang rekomendasyon, magkadto sa Jubilee Hall para sa libre nga pagpa-swab test. Magpaidalom sa 14-day quarantine antes magwa ang resulta. Mari, di ang to no? Pagkatapos ko bala sang swab test, no? Oo. Yayay, please call Junjun to eat breakfast. Oo. You want to join Junjun? No, Yayay. Ha? Right after Junjun is done with the breakfast, eat ka dayon. Ha? Di magdungan? Yes, Yayay, please. Thank you. Oh, amo to be Mari, no? Di pagkatapos ko sang swab test, akong plano tani iya. Makadto ako sa mansion to bala namon sa may umagin madjongan bala nato gi ka namin dito ako tanaw pa why pwede man ina Mari hindi gid pwede Mari kinahanglan patapuson mo gid ang imo nga home quarantine hindi ka gid magwa Mari ha hindi gid ay Diyos ko ti Mari labay pa akon ato nang iniduwa inayalan ang tingkong pa sa makabati ti paano abi ko mag positive ang resulta. Kung magpositibo ang imo resulta sa COVID test, ang imo resulta nga halin sa local public o kon private hospital laboratory, i-turn over sa Department of Health. Halin sa DOH, ipakig-angot ang imo resulta sa COVID-19 Emergency Operations Center. Halin sa OPSEN. Ang OPSEN o kon Operations Center ang magipag-angot sa inyo barangay office para ma-inform ikaw. Ang Facility Quarantine Office ang magaprikurar sang imo designated nga quarantine facility pareho sang hotel o kon hospital. Hindi gid magkakulba nga pagpag-angot sa aton COVID team. Ay po, Diyos ko. Pailayo lang gid Mari, no? Diyos ko. Ti Mari, ari naman ang pamangkot ko. Ano? Ti, kung negative ako no? Pero laban man negative ako sini. Wala man ko. Pwede na bala ako kagwa bisang wala ako pa matapos ako nga 14-day quarantine, Mare. Pagkatapos makuha ang resulta nga negatibo sa swab test, magpadayon sa pagtiniri sa panimalay kag siguraduhon nga matapos ang 14-day quarantine. Kag kung ikaw ang magagwa sa imo panimalay, siguraduhon nga pagasundon ang health and standard protocols pareho na lamang sa pagsuksok sang mask, pagpatuman sang physical distancing kag pagpanghugas sang kamot. Ay, amo galit, Mare, no? Mari,
anong maayo man kay daw ginakulbaan? Ako yan, no? Oh, ay, I'm fine. Auntie is fine. Oh, Ninang Dane, we're just talking here. Don't worry, anak. Oo, ginakulbaan ako, Mati. Ay, Marie, hindi ka din magkakulba, ha? Mas mayo na lang mabalaan mo ang resulta. Kaya para at least masigurado ka gidman kung ano, no? Diyos ko. Ti, kung sa bagay, para hindi na ako makalaton sa iba, no? Ti, Marie, matawag na ako kay Doc. Matawag ako kay Doc. Sino galing mo nga, doktor? Si ano bala? Si Dr. Kwakwak. Bota buligi kami.